Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayo kag malipayon nga bagong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Padayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. O Dios, luwas sa ako sa imo kahamuot. O Ginoo, dali-dali ka sa pagbulig sa akon. Ikaw ang akon manugbulig kag manluluwas. O Ginoo, hindi ka magpadugay. Mga muyo kita. O Ginoo, tamda kami nga imo mga alagad, kag ipakita ang imo walay untat nga kaalwan sa tanan nga nagapanawag sa imo. Baguha kag tipigi ang mga butang nga mapuslanon para sa mga nagapabugal sa imo, subong ila tagtuga kag manugdumala. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo Kapitulo 15, versikulo 21, tubtob 28. Si Jesus naghalin sadto nga duog, kag nagkadto sa duta nga nasakpan sang Tero kag Sidon. May isa ka babae nga Kanaaneyo nga nag-abot halin sadto nga duog, kag nagsinggit. Ginoo, anak ni David, haluoy ako. Ang akon anak nga babayi, gingamhan sang demonyo. Apang si Jesus wala magsabat sa iya. Ang iya mga gintutunan nagpalapit kag nagpangabay sa iya. Pahalin na siya, kay nagasinggit siya sa likod naton. Nagsiling si Jesus, ginpadala ako para lang sa nadula nga mga karnero sang panimalay sang Israel. Apang ang babae nagpalapit, nagluhod siya atubangan kag nagsiling, Ginoo, tabangi ako. Nagsabat si Jesus, hindi nagakaigo nga kuhaon ang tinapay sa mga bata, kag ihaboy sa mga ido. Nagsabat ang babae, Matuod gid Ginoo, pero ginakaon sa mga ido ang usik nga nagakalahulog halin sa kalanan sang ila mga agalon. Si Jesus nagsiling sa iya, Babaye, kadako sang imo pagtuo. Matuman ang imo ginapangabay, suno sa luyag mo. Sadto nga tion, nag-ayo ang iya anak. Kahapon, mga utod aton ginpamalandungan ang nahanungod sa pagtuo ni Pedro sa kay Jesus. Sa bagay nga natigayon nga maglakat siya sa ibabaw sang tubig, padulong kay Jesus. Apang amat-amat siya naglugdang tungod sang iya kahadlok,
kag indi bug-os nga pagtuo nga wala sang imposible sa Dios kun hindi lamang mabakod kag mapag-on ang iya pagtuo. Subong nga adlaw nga aton ebanghelyo nagasaysay naman kung daw ano kadako sang pagtuo sang babayi nga taga Kanaan sa iya pagsalig nga ang iya anak pagaayuhon ni Jesus. Kag matuod nahanabo ang pag-ayo usini tungod sa iya pagtuo sa gahom ni Jesus nga siya lamang ang sarang makaayo sa iya anak. Aton man mga utod hatagan sang igtalupangod ang aton pagtuo. Kung bala ini mabakod, bugos o kung maluya, kag madali malingkang sa tunga sang pagtilaw kag pagpanghangkat. Aton lantawon kag batyagon kung sa diin dapat naton inihatagan sang nagakaigo nga atensyon. Ang maluya nga pagtuo, wala ini nakafocus sa Dios, kundi sa kaugalingon lamang. Sa aton mga limitasyon, mga pagkahadlok kag mga kahinaan. Sa mapag-on nga pagtuo, bisan ano ang nagakatabo, makasiling kita nga sarang naton matigayon ang bisan ano nga pagpanghangkat, kaupod ang Dios. Magsalig lamang kita sa iya sing bugos kag mapinangamuyoon. Tungod na hibaluan sang Dios nga bisan ano kadyutay ini, bastante na, kay ang tanan nagagikan sa Dios nga makagagahom. Ang iloy sang bata nga taga Kanaan, nagmapinadayunon kag iya nalampasan ang tanan nga pagtilaw. Gani, ginbugayan siya ni Jesus sa iya ginpangabay, kag gindayaw siya ni Jesus sa pagsiling, babayi, daw ano kadako sang imo pagtuo. Mga utod, aton ipaabot kay Jesus karon nga adlaw ang aton panimuot sa pagsiling, o Ginoong Jesus, nagasalig kami sa imo, sa anuman nga mahanabo sa amon karon nga adlaw. Nagatuo kami sa imo, pabakura pagid ini nga pagtuo, paghigugma, kag pagpakig-isa sa imo. Kabay pa. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kagimulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Luwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini Para sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos na nakarigad sa oras nga alas 4. Saga! Mga Pilipinas, maayong aga! Western Visayas, Siyudad San Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato nga mga kabombo, Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 3 na kita sa bulan sang Agosto, 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyong alagad Bombo, Ann Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tub-tub. Sa isang tak na subong yang aga sa pagdulong sa inyong pinakabarega panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports, kag mga balita digikan sa patag sing entertainment. Of course, mangin kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang ato mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man ato mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabila pila ka maragap pangunang mga balita. At riya nga tutukan sa subong iyang aga, mga top stories of the day, nga aton iyang diskusyonan. Pila ka mga regap pangunang mga balita sa liwat, no? Aton nga paghatagan sa pagtamod subong sining
sa aton nga mga kabombo, no? Sining Miyerkules naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Sa mga kauturan naton, una kita, no, sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa subong iyang aga, chikero naton, hibaloon naton, kamustahon naton ang ato iyang sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kamusta, no? Subong nagasugod na ang Brigada Eskwela, ang mga katapon naton sang kapulisan nagapamutang nabla sa mga help desk sa gwa sang mga eskwelahan driya sa may syudad sa Bacolod kasunod sining pagpatigayon iya mga kabinan sang Brigada Eskwela. Kag subong man sa mga kabombo naton sa dugang pa nga mga balita sa mga balita lokal, ibalon taman na reaksyon sa aton iya nga mga market vendors, no, sa mga rentals nga may mga iban nga way pagyapon na bayran ang koleksyon ang dapat kolektahon sa mga merkado naton sa gani sa Manukan country, no, minilyon ka pesos ni. So, chikeron man naton kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa mga nagapanguna pa nga mga balita pungsud nun. Mayara sang road crash dito iya sa Maya Batangas. So, suswalo gid iya mga kabinan ang patay. Kag subong man sa mga kabombo naton maayo nga balita para sa mga social pensioners bala, no, mga social pension. From 500 himuon na 1,000 ka pesos ang ihatag iya sang gobyerno. Kag subong man ang pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita, no, balita man nagikan iya mga kabiran sa luwas sang pungsod. Aton iyang chikeron, no, pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita. Ang balita nagikan sa luwas ang pagbisita ni US Speaker Pelosi dito iya mga kabinan sa Taiwan. Ang subong naman niya kundi ang naga-ilinaway Russia kag ang Ukraine padayon nga aggression sang Russia, subong niya di ang gainit man ang tension sa tunga sang China kag sang Taiwan. Ay nano na lang ini, no. So mo ning mga nagapanguna nga mga balita. At riya nga tutukan sa subong iyang aga diri lamang sa siring Miyerkules naman nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. So, kamustahon naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, chikero naton, no, ang sitwasyon naton sa palibot sa syudad sa Bacolod subong iyang aga. Of course, promo naton sa Bombo Radyo nagaparayon lang. Nakahulog na kamo entries para sa aton iya nga promo, enhanced swerte sa palengke promo naton driya sa Bombo Radyo kag Star FM. Ngaran 6.5 million pesos niya kasiyahan ang iga panagtag sa kabugusan niya duration sa aton iya nga promo. So, hulog lang kamo iya mga kabinan, no? Padayon lang sa paghulog sang inyo sa mga entries, kaya mo nang ginambal naton. The more entries you send, the bigger chances of winning. Kung damo kaya entries nga ginahulog, syempre, dako gid ang imo sa nga tsansa sa pagdaog. Okay, sige. Kamusta nato ang ato nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Kamusta naman sa subong iyang aga? No, sa mga kabombo naton ho, aga pa naga-monitor sa aton subong sa 630 kHz sa inyo diratag sa mga radio dial or nagaupod sa aton na rin na nagapariser na ho sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod. No, mga kauturan naton, hindi lang diri sa Bacolod, sa Negros, sa Pungsod, Pilipinas, pero mga kauturan ta sa luwas sang Pungsod. No? Sa kung ano man dira nga oras sa inyo, timayo gid nga pag-monitor, iban to nagahilay-hilay na kung gabi, no? Iban maski sa trabaho ko naga makatsansa lang yung monitor sa aton sa Bombo. Kaya man syempre lain gid may baluan nato ng mga nagapanguna naman yung mga balita diriya sa aton. So, mga aton man nga mga ginatawag nga kaginakabing nga mga modern day heroes, ang mga OFW naton, no? Inabalang gatinguha ka, makatrabaho ka to sa luwas sang pungsod para nga
may ara kasang ipadala sa imo sa nga panimalay diri sa Pilipinas. Especially subong amo ning ginambal naton sa kapinuot man sa aton nga sitwasyon kay ti basta ambal ko na gani no normal ina siya basta bulan sa Agosto bawti subong ang tulog naton kundi kis ado ka hamuok kay especially kung nagaulan-ulan. Hindi kita magkumpiyansa ha. Dapat kabalo kita nakalaki na nga aton yung mga portahan kag hindi makachansa masudlan blas mga kawatan. Hindi kabalo ka mo na strike ni subong ho kay tag tiguluto mga daan. No, iba naton yung mga kauturan na blang wala nagapangabuhi sang patas. Mamintaha lang sa isig ka pareho. Solo aligmat kita ha. Especially magtulog kita alauna, alas 2 sa kaagahon. Bawat di ka muok kina sang tulog ta. So, ulo alerto kita or kinanglan makapanarado kita mayo. Na, kay hugis ang mga kawatan do hindi gidya mapunggan. Na? So, sige. So, sa mga kauturan naton, kamustahon naton ang ato niya nga sitwasyon diriya sa may palibot sa siyudad sa Bacolod sa subong iya nga aga. Chikero naton una nga hugnat sa balita sang patrol madulong sa aton ni Bombo Gracelyn Lubaton. Sa mga kauturan ta, especially chikeron tanibla, ang mga market vendors naton. Dugay na ni actually nga problema, no? Sa mga merkado naton diri sa may siyudad sa Bacolod, sa tagsa kung sino magpungko, kung sinong administrasyon, ginahikotar, permi ka gina-check, permi may mga arrears, may mga sulokton sa mga vendors. Kay kung hindi ni tani matingob, hindi man gid na tani amo na akadako ang arrears. Galing kay nagatilinggob kay why na ginabayran. Kay mga stall owners dira, no, supposedly may rentals na sila nga bayran sa siyudad sa Bacolod. Ti ang iban ang baligya na dira subong iban ti mga kaapuhan na or bata na so sa mga previous nga daan ti why ginabayran. Or may ara iban nga ginapa-assume bala, ginapa-hatag ang iban nga tawo na ang nagapwesto sa ila sini nga pwesto. So, may gina-review na subong ha sa aton iya nga market. Kay bag-o naman ang aton iya nga administrasyon. So, by Saturday, may ara sang ipatawag nga meeting no ang alkalde sa siyudad sa Bacolod sa mga stakeholders. Butang balon sa mga market vendors dira, mga stall owners dira, or ang mga nagarenta dira, hasta iya sa mga opisyales man iya sang siyudad sa Bacolod. Agod nga masugilanunan, ano na natabo sa sitwasyon sa ato diya nga mga merkado. So, speaking sa ato diya nga merkado, sa piyak nga linya, sikaron ta si Bombo Gracelyn Lubaton. Si Bombo Grace, sa una nga hugnat sa balita sa patrol. Bombo Grace, good morning. Habaan. Yes. Good morning. So, live kita subong no diri sa sang Libertad Public Market, Bomboan. Kaga syempre as usual no. Adlaw ang ating sining mga kauturan ang gabalik-balik kay tanan ng mga kinahanglan nila Bomboan wala sa ilang mga balay. Ari kit na din no kagatanan man nga ginakuan nila sa pag pangabuhi Bomboan. So subong aton na nga tiyempo okay gid kay makita naton mga bituon kag nawala ko kita sang basa nga lalandi Bomboan no sa diri sa Libertad Public Market kag Bomboan ang mga stalls diri sarado pa sa amo nga oras so sang kaagahon but may ari kita diri mga kauturan nga naga-standby sa gwa sang Libertad Public Market nga nagabaligya kag mustahon ta or anta lang mamuan reaction be no regarding sa ning patigayon bala nga meeting sa Sabado nga adlaw sa ato sa ning alkalde sa siyudad sa Bacolod si Mayor Albi Benitez regarding mamuan sa tawag nga rentals o kung pagrenta diri bala no sa Libertad Public Market kasi iban pa ng mga nalalagpo nga public market diri sa siyudad sa Bacolod kay sa aton nga information no nga nakuha madamo sang mga kauturan ta nga ara mismo no sa sulod sa market abi naga pwesto mga stalls nga ini nga wala bamuan nagabayad or nakabayad kag natipon ina dako ini ang ilang supot no ang ilang balayran
Bomboan. So diri sa Guabe, makotonta kung pila ang ila ginabayad kag kung nagabayad manggid sila Bomboan kay kalabanan diri sa Guaya mga ano bala nakaplastar nga mga payong Bomboan, Oo. no? I don't know kung nagabayad pa na sila arkabala or libre lang gid na da, no? Kung kay ti, syempre, ara sa dalan mo, kay pagka adlaw na Bombo Grace, makuha naman na sila mo, mahimos naman na sila. Yes, actually sa naligad namangkot ako diri may mga ano no, mga kauturan tangaga plastar, di ka bayad Bomboan? Oo. Every day sila. Arkabala. Yes. Oo, amo nang ginatawag nga arkabala. Asa bang makatonta si Ma'am Bio, ang isa din nga nagabaligya Bomboan, pwesto sa kilid kag after na sang iya nga pwesto Bomboan, pwede ka na to kasulod sa draw sa sulod gid pala sang market, no? Ma'am, good morning. Live kita ma'am sa Baboracho Bacolod. Kamusta ma'am? May ngaga? Lang kami dia. Ano pangalan ta ma'am? Si Rosa. Rose Pulido ta. Bonnie. Bonnie? Si Ma'am Rose Bonnie Bomboan. Dugay ka diga plaster ma'am? Oo, dugay naman. Nami isang iya nga baligya Bomboan kay Gabi, no? Gabi nga pinutos kag may bagungon Bomboan. Pang Gabi gid dyan. Amo na yung mga baligya mo? Oo, hayan sa una. Tagpila na imo nga baligya? May ara tag 40, may 50, may 30, may 15. Sa ano lang, nasa Gabi? Sa Gabi Bagong. Gabi Bagongon. Wow, wala kayo gata? Wala. Ito sulod ang gata. Kamusta man di ang bulabaligya ma'am sa pila ka tuig na gani? Pila na ka tuig? 14. 14 years. 40. 40 ka tuig nga nagaplaster ka din nagabaligya sang Gabi kag Bagongon. Sa 40 na ka tuig ma'am, kamusta man? Okay man lang. Pila ka na ma'am, ang edad mo? Ako, 47. 7 years old ka pa lang? Nabaligya ka na de? Ay, wala. 7 years old pa lang siya. Ara na sa Libertad. Oo, 7 years old pa lang siya Bomboan. Baka bata pa. Subutang balo na nubli na siya sa iya ginikanan. Kin pa nubli mo na ma'am ay. Sa imo ginikanan. Sa lolo ko. Sa lolo. Sa lolo ya pa. Oo. Di ma'am, kamusta man? Okay man? Okay man. Nagpila man di ang inyong ginabayaran? Kung tatlo ni Kalamisa, 45. Kada lamisa, 45 pesos? 15. Kada lamisa, Bomboan, 15 pesos. So, amo na yung ginatawag nga arkabala. Amo na Bombo Arkabala. Oo. So, kada adlaw ginaya? Sinong ka-collect? Sino ang ga-collect, ma'am? Hindi ko kilala. Taga-syudad? Taga-syudad. Yes, taga-syudad, Bomboan. So, saan o siya nagsugod na nga 15 kung nagsaka na? Wala? Amo mo na? Ang imo ginabayaran, ma'am, sa 45 na pesos, no? Nagsaka na siya? Oo, kaysa nagligad, tagpulo, 5 lang naman. Saan o na ang 5, Bombo Grace? Saan o na ang 5 ka piso, yung ang ginabayaran, ma'am? Dugay. Sang si Kimpo. Sa nagbago ng kredente, kasi gadugang nga nagadugang. Okay. Oo. Gadugang sa nagbago ang ang gapanukot? Ay, administrasyon. Administrasyon? Okay. So, 45 pesos, bugata na sa imo kung okay lang. Okay lang man. Pero mas namin kung barato, no? Tiga Saan ka miss nagsaka? siyang bayad? Yes, Bomboan. Tiga may mga times nga why siya bayad or sige man bayad ya? May mga inadlaman, ma'am, nga hindi ka makabayad. O may araman. Kung wala, hindi namin ang baklanay. May araman adlaw namin. Kung hindi ka makabayad, by example, sa kagapon, anong ginahimo mo? Ginadoble mo na? Wala man sa gapadupli. Basta makabayad siya lang. Kung hindi ka ba makabayad? Okay naman sa iya. Ang namin hindi yung makabayad, kita daw. Sabi na support man namon ng nakabayad. Okay. Dire may mga bayad, gini sila man, no? Oo. Mga ano, oras ka mo nga nasukot, dire? Ang sukot, isang kaagahon pa lang, hasta alas 7. Aga. Nakabenta na ta.
Kaya man din tata sa bangko. Ayaw man ah. Hindi kagakaas ang gabi mo. Dire ginadulong lang di. Ginadeliver. Sa dinalin? Maaw. Dun Salvador. Damo lang gadulong di sa ako. May mga napatapos ka na? Wal mo ko ba? May ka ba na? Sorry lang ito. Oh, sorry. Single? Single. Sorry. Single ka, ma'am? Single si ma'am. Di okay lang kung single ka? Okay lang ah. Di upunta. Tiwagin siya may nasiplatan das libertad ah. Wala ka may nasiplatan, ma'am? Ay, hindi mo ko hilig. Hindi ka hilig. Wow. Hilig mo lang gadya. Magbaligya, di. 47. Tiyo ka muna ka namin isang karitos ni Ma'am Duwagin sa may nasiplatan da. Di ma'am, 47 years old. Doon ka na ipakaritos mo. Wala ka may nasiplatan or wala may nakasiplat kasi. Hindi man ko kay sa utod sa akon nga nanay, 4 ka bilog ang laon. Ito, sa lahi gali? Hindi ka pati ka sa lahi na? Wala. Depende man. Depende na yan. Ikaw wala kasi may chance pa yan makapamana ka. Oo. May kabulig ka diyo sa pagbantay. Sa imo nga business. Kag mo na Tay anong ma'am kay tungod nga nagabayad ka mo adlaw-adlaw. Okay man lang sa imo ya. Iban may dabatian ka din nga wala gabayad. May haraman galang no comment. Kamamuan. Timera, gid siya nga wala gabayad ko. Pero no comment si ma'am. Importante, nagabayad saya adlaw-adlaw. Oo. So sila mga gahimos man na sila, mga buluba, mga bangko, drota pangko na sila Bombo Grace. No, pero may ara ginadaya mga stall owners gibla Bombo Grace although sarado pa man sila subong. Amo na daya ang may mga arrears sa syudad sang Bacolod. Yes, Bomboan. Mga uluar kabala ang ginatawag pang maintenance niya, Bombo Grace. Yes, sakto rin na. Ang tagay na dere nga parang maayo ang pag pag sinalayo man sa public market. Dapat sundon ta kung ano ang dapat kag kung ginaano ka bala gina-require ka magbayad, bayad ka kay syempre kadako mo nila sa pwesto mo, stall ka ara kasulod, no? Ang ara ga isagwa ka bayad. Kagati siguro dugay naman mamuan kay kadako milyones, no? Yes, ang sululokton sa syudad sa ila. Marami isang gabi ni Ma'am ho. Gani. No? Ano ni si Ma'am? Ano oras siya basta si Sobraya ka busy sa market, wagin siya may nasiplatan Bombo Grace, no? Babuan, ano oras ka di? Ay, babuan. Ma'am, ano oras ka di ka pwesto gani? 24 hours. 24 hours? Ate, wala na chance. Wala na oras. Wala na time? Love life? Wagin siya ka, wagin siya agidin. Wala na sa kuno time. Ni Puli, tanan, ma'am. Ni Puli, tanan kay hambal ni Lord ko, no? May aragit para sa imo. Pag Domingo, ganun lang. Ay, wala ka man paminsan nga mamadre na lang. Wala, oy. Para sa sinong niya sagod sa iya nga Pulaw Bugtaw nga ini? Ma'am, kay wala ka man pamilya nga imo gid bala. Sino ang ginasagod mo kay aga ka pa di ka baligya 24 hours ka na ba mo? Wala lang ako lang. Imo ka galingon, oo man. Hindi ko pwede magpasagod kasi kulang. Gani man, no? May mga inablos ka, ma'am? Oo, may apo na kasi inablos. Di, ginatagaan naman sila. Magkatodo sila. Dalipay ka man, ma'am. Oo. Single blessedness sa tawag, Bombaan. Correct. Oo, Bombo Grace, no? Abi ko gaito na, may mga bana na di mo. Abi ko man gani, mga naga Pulaw Bugtaw, no? Pero tikwan ni Ma'am, iyaya choice yan is mga gabi ba kung ang kaday? Uy, hindi ba kay Ma'am Rose, ma'am, no? Kay Ma'am Rose nga wala sa bana. Kay ka nami isang yapor daw. Oo. Kanami isang rito si gani. Ano kanamit man sang bagungon ka gabi aga pa Bombo Grace? Yes, nami susupon mo buwan. Ilaw pa galing, no? Oo. So,
Ti okay man na ang ila na daya ulo arkabala no sakto na. Bali Sir Tide gani isang una ho tataya dira naga ano ni Sir Tide tataya dira naga submit kag fish inspector sang city ang arkabala sang una 1 peso and 50 centavos ti hamakon mo. Daw 1988 pa to. Makuta si Mambi kung naabdan niya pa ang 1 peso and 50 centavos ng arkabala. Ma'am, naabdan mo pa ang 1 peso and 50 centavos ng arkabala? Wala. Anong naabdan mo? 5 kapiso. 5 kapiso na. Ti, ugay na gid bomboan? Ti kabalo man sila kung di nagakadto ang arkabala para sa ano ko no? Kabalo ka man ma'am kung diin nagakadtong inyo ginabayad para sa ano na ko no? Pero sa amo nga ginaladlaran. Amula na, wala kabalo kung diin nagakadto? Okay, wala siya bambuan kabalo kung diin nagakadto ang bayad nila daw. CR, suga, kabalo certified kay tatay sa una mo ni paninlo. May suga sila. Yes. So, okay malang na. Huwag makita ka kontras ng arkabala kasi at least tataga naman gani isla gani pribilehiyo nga makakwandra no maka ano ni gani pagtawag Bombo Grace nga makabaligya bla. Pero ang mga tulota pangko na Bombo Grace especially sa sulod bla sang market yan ang mga kita mo na daw mga ginabaligyaan mga manok, mga amos na mayara na sila yung bayad sa syudad sa Bacolod. So ang masubo ang iba na da way nagabayad Bombo Grace. Gagda mo man mo sang mga nabatian ko, no? Nga may ara gid wala nagabayad ang iba na bambuan nga gahambal ara pa bala sa gwati. None of their business naman na. Amo na ang ila sunod nga ano kinahambal pero amo na ito ang info nga nagakabatian ta bambuan which is tuod mangigali. Oo. So amo na. No, so amo na blang ginahambal. Gali ko kisa amo na ginahambal. Pareho ni kay ma'am ho, ang kakatabo ni sa ila kundi siya gin panubli niya payas lolo ya. Hambal sang ni Sir Ray, hambal niya abo ka gwapa kay ma'am duway gid nakakita sang boyfriend. Hindi ba mo di man sa beauty? Oo. Kuha na siya nang siguro choice ya gid or hambal niya gani kay tido na naandan niya lang apat niya daan ang single sa ilang pamilya, mga naglalaon niya nga mga tita so nagsunod naman ang siguro. Yes, man. Sa ano naman no, nagpauso-uso sa pamilya. Oo. So tingala nga lipay man siya. Correct, no? So, amo na yung dapat matadlong. Kaya balko, kada bag-o sang administrasyon, Bombo Grace, amo man ang sinuktanay sang rentals. Ito hindi gid makabayad gid dyan, no? Mga kauturan, tabot kung paano na siya nga ma-resolve sa syudad sa Bacolod na. Kay, in fairness, sa mga vendors natin, syempre kapating paninguha man na sila. Pero kung may obligasyon, kay mo yung bayran mo, dapat mabayad ka gid. Yes, bambuan kag dagatepende man siguro sa kung paano bala magpanokpot, no? Okay, kung may panokpot bambuan, magabayad kag ginahusan ng pakabudlay pala. Correct no? So dapat gid, no? Nami subong tiyempo to dra sa merkado, no? Makapakadto pa kareg mga kauturan pa. Yes, bambuan ang tiyempo ta layo-layo gid sang naligag ng mga inadlaw yang aga inulan-ulan. Subong mayugid kay makita ta ang mga kauturan niya padugay-dugay pa sila sa ila sa nga ginabaklan no mayong tiyempo wala bala sang hasol kay kung gaulan perfect ka hasol although nga kinahanglan nila magkadto dire subong mamuan ang iban nagapauli naman ang iban pakadto pa lang magpalang siguro ka bugtaw so mas mayo no sila nga oras ang kaagahon may balaklon katikat to lang dala na exercise bumuan kay kamayo gid ka tiyempo. Okay, sige. Salamat gid Bombo Grace. Yes, bambuan live ko diri sa Libertad Public Market ini si Bombo Grace din libato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Grace Linubaton sa unang ahugnat sa balita sang patrol. Gindulon sa aton subong iyang aga, no? Sa Libertad Public Market aga pa mga kauturan to nagapanindahan na I was once a market collector kag retire na government employee, no? So that's why nga may knowledge si Ma'am Lolita kung
dira sagwa, ti amo na mga tulot tapako. Pero ang sa sulod, amo ginayang wala may mga wala gidya tuod nagabayad sang rentals. No, amo nang ginaugtasan. Alin pa to sang una, sa akon nang gidya nga madumduman lagi kag naabtan lang ang mga mayors, no. Halin pa sang sino man. Nag-mayor sang unas Mayor Bing. Tapos nag-mayor man si Mayor Monico, nag-mayor Luwats Mayor Bing, no? Subong si Mayor Albi. So amo na ng mga sinuktanay sa mga rentals. For sure, halin pa sang una sa Mayor Joy Valdez, Oka Verde Flor, kung sino pa ito mga former mayors, no? Nga mga arrears bala, tinuig-tuig na, hindi mabayran. And sa una, dumduman ko gid na iya nga tinaga takang-takang de si Attorney John Orola kung napulo pa ng hawak dahil sa Manukan Country, bla? During the time, sa siya tong city administrator, sa time ton Mayor Bing, gaugtas kay ba, tayong Manukan Country ba, utro man nga way nagabalayad sang arrears. Tukitaan taman nga ti, naga-income man sila, no? In fairness, kay ti, ang mga tao, dira man gid na makadto, mo kay ti, di ba nagid na amo nakadakong balayran, nagdako na siya, tungod nga, hinablang kis akong piyansa ka lang So, masupot na namlay mo utang kay buwas lang. No, amo gid na. So, that is why, maski sinong administrasyon, naga-take up, gid ka nagapanukot sang areas, kiti obligasyon ni nila sa syudad sa Bacolod. Again, syempre, intindihan ta ng mga market vendors, nga pangabuhi sila, pero tikod may obligasyon, kay mo yan sa syudad, dapat mo gid nga bayran. Hindi pwede nga paligaran mo, kag hindi mo ya pagbayran. No? So imagine, bla, sa una lang to nga na-divulge ni Mayor Albi Benitez ang tinalikdan, 11 million ang sulokton, Burgos Market alone. Sa Libertad, may ara pa. Sa Central Market, may ara pa. Hasta na sa Manukan Country, kag kumaremember ko sang tinalikdan sang time ni Attorney John Orola sang siya ang city administrator sa administrasyon Mayor Bing, nagalabot na siya sobra 100 million, bla mo, bombo lito, ang mga arrears. Di syempre kung ginabayra na sa syudad, di maano ginaiya, ma-utilize ginaiya sa syudad sa Bacolod para sa ma-improve mo naman ang market naton ba ito ginaugtasan taman yung daan. Di subong, di ba, antes manaog sa pwestos Mayor Bing ready, agin pa kayo na ay ongoing ang construction sa aton iya nga merkado. Pero ito yung merkado naton driya sa may syudad sa Bacolod, di sama ni sa Amal ito ginaugtasan, taman kayo hindi kaya do magsulod kaya sa merkado, do hindi kaya amuna blaka, limpyo bala, no? So, that is why amo nang ginambal naton. Kung obligasyon mo ang magbayad sang rental, ti obligaron mo gid ang lawas mo. Maski subong niya ti, maski amat-amat lang abi, kahit kung nagsupot na dira, nagpila na ka libo-libo ka pesos, hindi mo man niya mabayaran tingob, especially sa sitwasyon pasubong, no? Pero at least mapaamat-amatan lang balatani. Kay again, obligasyon mo ni, no? Hindi ya pwedeng mabalik ang pas lang kuanay. Ti understandable kung naglabay ito sa pandemic during Santa Ricdan, pero ti subong amat-amat naman niya balik. So, dapat mangin seryoso man ang syudad sa Bacolod sa sini, no? Especially yung subong administrasyon. So, sa Saturday, mayari ni siya sa meeting. Ti ang iban pag ginadang mga blacks bala or mga stall owners, iban hindi na nasa original nila nga pangalan na to, kiban na previews pa. Hindi na nasa ila nga mga original yang nga mga nakapangalan kayo mga tag-iya na before ang subo na ang nagkakatabo do ginabligya pa bla, so hindi mo na dapat pwede. Dapat ikaw lang tapos sa manublis lang imo nga pamilya Hindi pwede nga do negosyuhan mo pa na nga ibaligya mo sa iban ang imo dira nga tapangko kay pwede na siya ikwaon sang syudad. Galing ti nakakatabo, realidad na ang nagkakatabo. Dunot no nga hindi na siya ba correct, no? Pero amo ina ang sitwasyon na sa aton iyang merkado, no? Driya sa may syudad sa Bacolod. Sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while, pagbalik sa aton nga palatuntunan. Ari kita na sa good news, so. Kundi, kadamo ni sa mga benepisyaryo man sang social pension. No? Iniblang 500 pesos ginahatag kada bulan sa mga wala iya pension naton nga mga utod. Ti okay lang na iya tong may mga pension, inang may mga trabaho, bla.
mga nakatrabaho, tapos kung sa SSS ka or sa JSIS ka, kung sa private ka or sa government ka. Pero there are those mga kauturan naton nga wala gid sila ya pension, basta magtigulang na lang. So kanami man kundi ang gobyerno nagahatag ni sa 4Ps, may Pantawid Pamilya Pilipino program. Amo ning mga programa nga kun na ano lang bala, ang purpose niya ma-serve gid jabla na blang hindi lang sa pag-abusuhan, bulig gid katama especially sa mga utod naton nga kapigado gid 4Ps kag ining social pension although 500 pesos di per month, pero dako na nga bulig, especially sa mga utod naton sa mga tigulang nga may ginabakal ka nga maintenance ang bulong or vitamins, no? So ginapili ni siya selection process. Syempre poorest of the poor. Amo nang hambal naton bla. Wala ka imo pension gidjabla nang pigado ka. So ginapili na siya, no? Nga inablang pigado kagid. So kanami, no, sang tinutuyo giniya sang gobyerno nga ini. So and ang manami pagid because ginpataasan pagid ni siya to 1,000 pesos. So para sa mga ginakabig naton nga mga indigent nga mga senior citizens, tinangin kasuguan, nag-lapse into law na ni siya sang July 30. Gin-file ini, gin-sponsor ini ni Senator Joel Villanueva. Diskusyonan ni naton ha sa mga kabombo naton, sa aton lang iya nga pag panumbalik, no, sa mga kauturan ta. Ang People's Market ay suggest para mapuslan obrahon na lang boarding houses para sa mga sales lady. Okay. Oo. Away ginaya, no? Ang vendors plaza na ang ginatawag bla or People's Market. Anyway, ano ng pangalan? Huwag kid siya. Sa iluhon mo tong mga vendors. Siyempre, hindi mo nabaso lang mga vendors. Kaya nagligad gani, payabutangan na that terminal. Huwag kid siya may nagkakadto to. No? Budlay. Hindi ka makabaligya. Tinano na lang, why takbalo. Ano naman plano sa subong administrasyon para mapuslan ta na? No? So, hindi man siya abi nga pwede ni himuon nga negosyohan bla kay iyan isang gobyerno nga daan. So, well, siya, tanawon tatuod ka nung dugang nga plano sa subong yang administrasyon sa ng People's Market or Vendors Plaza nga ina. Dribla sa pakadto sa reclamation bla, sa tubang sang mall na da bala. No, ano nang sakop ng barangay? Barangay 10, barangay 12. Sige. So, inita na ang diskusyonan naton, especially ang social pension nga ni, madamo man sa mga utod nato ng pa naka-avail sinino. Nagkasaka, Bladris Bombo Radyo ahay. Tapos mahambal sila nga, naman kami nga, kami naka-avail sina nga pigado man ko, amo ni. No, tinagapalista, hindi palista. Hindi na yung malipod, manigarya. Okay, sa akong sino, patong may makasarang-sarang, makadawa-dawa, malistahan pa. Ang iban nga hindi gani, hindi pa malistahan. So, hindi mo naman nabasol. Siguro sa dalom na bla, ang pagpanglista or ginakuha pa na sa sa barangay, ang barangay na ma-recommend sa DSSD or sa DSWD. No, diskusyonan natin. Sa atin lang, nga pagpanumbalik. Dahil kida, standby. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka best. Okay, sige. Balik na sa ato nga paratuntunan. Diri lamang sa Bombo Report sa first edition kaga para yun ninyo nga kaupod Bombo and Sindol Sorilla. Sige, diskusyonan nato ng social pension nga dito mo ginalipay sa pamangkot na lang gids niya sa mga kauturan naton since nga mayara na ni sang kasuguan na no ang implementation na lang gid no syempre una kun may bastante nga pundo ang gobyerno but I'm sure pangimitaan ni sang pagi kay tikasuguan na no diri sa amon super senior pension ginatawag kun wala ka pension sa SSS o galing palapit sa luwag para maka-avail ka bomboan no hugis mga kauturan tayo di og gid walay kawan nga magbalisyas na kay realidad bla, no? Kung sino pa to makita mo ang isa, to kapigado, ginik na mga tuway pa na nadala social pension, ato yung dura kadawa-dawa, nga ito may social pension pa how, ay nanuman, no? So again, ining measure o kung sponsored nga bill, nga ringin kasuguan, naglapsed into law na siya, ni Senator Joel Villanueva. So, ang ining gin-share niya ang document ganin ni Senator Joel Villanueva no gikan sa Office of the President dated August 1 nga nasaad diri nga Republic Act number 11916 lapsed into law na sang July 30. Ang mensahe gani bala sa social media post ni Senator Joel Villanueva. Hambal niya. Nga nag-celebrar man siya sa iya nga birthday. Hamba niya, happy birthday indeed. Batas na po ang ating dobling ang pagdobol the social pension of indigent senior citizens. Praise God. No, so amo nang iya kay siya giding nag-sponsor which is kanami maayo gid. Again sa mga kauturan naton from 500 pesos, gindobol niya, gin 1,000 pesos. Ano ang rason? Siyempre, ang hambal diri ni Senator Joel Villanueva, nga paminsaran niya ni, kay ang 500 pesos nga monthly pension allowance para sa mga indigent, meaning mga pigado natin yung mga kauturan, mga senior citizens, insufficient di ang 500 pesos sa ilang daily necessities kag medical needs. Siyempre, ito ginapangalim mo, 500 pesos, no? Siguro makabakal hagin man bulong mo or vitamins mo. No? Pero syempre, pagkaon mo pa. Amo na, although hindi man tanan sa guron kagid sa gobyerno, pero kapiyan-piyan. Okay naman ang 500 pesos, pero mas nami gid kung madoble. No? So, tilipay-lipay gid ning mga utod naton nga mga senior citizens nga deserving gid sini. So, ang payout options will be available aside sa cash distribution para mas convenient sa mga senior citizens ang transaction fees, hindi pag-i-shoulder sa mga beneficiary the bill, sa sina nga bill. So may mga payout options na. No? Para hapos, no, kikbalo ka, kung mga distributions ni medyo sibod-sibod. Pero ito okay lang na kayo mapila naman ng mga senior citizens. Importante, ara, gid. No? Kaya importante, matupa, gid ni. So ini, again, ang ining document nga nagwa sa Office of the President of the Philippines, Malacanang, August 1. So, gin-address ini sa the Senate President, the Philippine Senate, Pasay City. Mr. Senate President, we respectfully transmit herewith 2 original copies of RA number 11916, an act increasing the social pension of indigent senior citizens and appropriating funds, therefore, amending for the purpose Republic Act number 7432 entitled An Act to Maximize the Contribution of Senior Citizens to National Building, Grant Benefits, and Special Privileges, and for other purposes,
as amended and for other purposes, which lapsed into law on July 30, 2022 pursuant to Article 6, Section 7 of the Constitution. Best regards, very truly yours, Victor D. Rodriguez, Executive Secretary. So, gin-copy furnished ini siya sa the Speaker of the House, sa House of Representatives, Batasan Hills, Quezon City, the head, meaning ang Presidential Legislative Liaison Office sa new Executive Building, Malacanang. So, karami gid no? Imagine, no? Dako gid ni siya tuod nga bulig para sa mga senior citizens. Ti ayos na da. No? Ti makayuhom-yuhom gining mga utod naton. Although again, 1,000 pesos sa isak bulan, hindi magid na siya amo na ka-enough. Pero makapiyan-piyan. Especially kung may ginabakal ka. Siyempre kung senior citizen ka na bala bombolito, no? May ginabakal ka nga maintenance. May mga senior citizens man nga ka mga healthy, gid lang nga wala sila mga high blood, mga diabetes, or nanod lang mga pamalatian bla, especially kung katigulang ka na, no? Pero siyempre kinanglan mo food supplement, vitamins, mabakal ka da imo gatas, bakal ka da mga utanon. Ahay. Ti kun mag-payout ni nga daan sila, quarterly na siya. No? So, masupot-supot ting 500. So, at least, abi, kung every payout, kung mag-isak libo ka pesos, tignan do ka nami, Manila, Batyagon. Amo lang ginayang aton. Ang appeal naton, especially halini sa barangay, gina-recommend ni Tood sa barangay sa DSWD or ginapanglista ni sang DSWD, DSSD, no? Sa inyong munisipalidad or sa inyong sininga syudad, sa inyong sininga banwa, ang importante, ang mga deserving lang. Siyempre, unahon, gid dapat yung mga deserving namin bala naton, inablang pigado, gid. May mga senior citizens, tuod why na sila pension, pero makitaan taman nga do ka, dawa-dawa sila sa pangabuhi, meaning may mga kabataan sila daiya nga mga nakatapos na sa pag-eskwela, no? Maski wala sila pension, pero unahon gid siya dapat siya ang mga atublang kita mo pigado gidyak tama nga sitwasyon. Kay amo na perming kulumuron magsaka driblas bombo, no? Kita ginareklamuhan gitas na ginasaka kita dis bombo kag nagareklamo nga wala kuya ya social pension ti kapigado sa akon. Wala kuya, ti atong tupad balay ko to yang damo to sila ya kwarta to, mas nauna pa to siya, to wala siya pension, pero ti ang mga bataan niya na ya abroad, no? Or may mga professionals na siya. So amo na ang pipila, although hindi man na tanan, kay ti syempre damo gidya kalabanan deserving man gid ang makasulod. Pero unahon ta ang mga indigent gid. Amo na bla kahit amo gid niya ang pinaka-purpose ng kasuguan. Pero amo niho, ang ini nga kasuguan nga gina-implementar ta, ang paghatag social pension. Balikan tang Patrol Bombolito. Paghatag social pension, ang 4-piece ang 4-piece actually okay gid. Deblati din kay mo kita gabulig na yung gobyerno mo, no? Pigado ka, indigent man. Pantawid Pamilya Pilipino Program, pigado ka. May mga kabataan ka, mga gagmay, pag-iliskwila na sila. So, may ara ka benepisyo halin sa gobyerno. Para ni siya sa kabataan mo, mabaklan mo sila mga pagkaon, ilang mga para sa eskwelahan, hindi para itong eats mo. No? Kaya masubo dira, or hindi para iprenda mo. Kita yan namiyan, kita to sang move to ni bagong DSWD Secretary Erwin Tulfo bla nga ginpang-ayam niya tong mga nagapang prenda sang mga ATM na sang social pension. Kaya hindi ba niya amo nang tinutuyo sang gobyerno? Bakal mo da iya sang mga kagamitan mo ya kag or matong it kay imo iya, masugal kay imo iya kay nag-abot ang 4-piece. Di para na sa mga kabataan mo para maulo alibantar man ang imo sini nga panimalay. So kanami gid tani no sang ini nga kasuguan kay mabulig gid
Ang importante lang bala, hindi siya mangin subject sa sa abuse. Pareho man sa mga senior citizens, basing mga kabataan da. Siyempre, kung ang mga kabataan, pigado man amon ti base hulamon nyo pa blang social pension ni nanay mo or hindi naman. No, kay para na sa ila. No, kay kakamuya ti mapulo pag-gross kag ay kung kisang nagkakatabo bla, siyempre si lola kag si lolo, hindi niya man matiis ang iyang mga kaapuhan. Pag-abot siya pension, waslik man da sa mga kaapuhan. Pero ti sa pagkamatuod, para giniya sa inyo na mga kaapuhan, may mga ginikanan na sila. Pigado man pero makasarang tinguhaan nila ila pangabuhi. Amo na tani ang pinaka-purpose gidla. Kung nga ang may social pension, kung nga ang may 4-piece kita, actually kanami gid siniya. No? Pero amo man na, hindi tama na diratanan pag isaligman. Ginabuligan ng gid kita sang gobyerno. Pero syempre dapat, especially kung mapuro pag-gross ka pa, no? Kung may social pension, kung may 4-piece ka, no? Hindi man pwede, hindi ka na imo yung magtrabaho. No? Amo na bla, dapat siya iniya bulig lang gid siya sang gobyerno. No? Para hindi kita matulutamaan sa aton iya nga pagpangabuhi. Ayos? Sige. Dahil lang gid, chikaron tanay yung patrol, si Bombo Gracelyn Lobaton, ano naman yung, ang Vice Mayor sang Cabancalan City, nakawatan siya, cellphone. Oh. Pero dakpan ang suspect, ano naman yung, amo na blang hambal ko na. Sa tigulutom na gid ne, pero hindi tayo pwede ma-justify kay gutom, gid na ngawat ka, hindi pwede na ha. So, chikero naton, balikan naton si Bombo Grace. Bombo Grace, sa duga nga mga reports, please go ahead. Bomboan, paagi sa ginatawag nga Global Positioning System. Tatlo ka mga suspetsado nga. Yes, GPS. Tatlo ka mga suspetsado nga nagkawat sa mga cellphones ni Cabancalan City Vice Mayor Miguel Zayco ang nadakpan. Bomboan, nadakpan tatlo, no? Yes, amuan sa aton sini nga mga kapulisan sa Cabancalan, ini nga report amuan ang ila sini nga Charter Day kagapon lang adlaw natapos, no? So 25th Charter Day sa mo man ang adlaw amuan ang aton sini nga Vice Mayor sa siyudad sa Cabancalan ang nakawatan, no? Nadula ang iyang cellphone nasulod sa iyang bag color itom. Kag duwa nino ka mga cellphones bambaan maning iPhone 13 Pro Max kag Samsung Galaxy S21 or S21 Ultra ka mga latest ang cellphone. Yes, pamuan ang iPhone nagabalor ini sa 70,000 pesos. Mahal na, yes. Mo latest na subong. Samtang ang isa naman, no, ang Samsung mamuan worth 60,000 pesos. Tiyamakon mo 70K kag 60K. Yes, 130,000 pesos all in all mamuan ang mga balor, no, sang sining mga cellphones nga nakawat sa Cabancalan City Vice Mayor kay Miguel Zayco mamuan. Kag ang mga suspetsado identified naman kay tungod nga paagi sa GPS dakpan sila, no. So amo ni Sanday or sila Sanday Wawi Uy, 30 anyos, residente sang Barangay Tabaw sa Banwa sang Valladolid. Samtang si Melvin Cosio Babuan, 34 anyos, kag si Rose Linaw, 31 years old, ang say residente sang Barangay Mamulak, siyudad sang Silay City, Babuan, no? Amo ning mga suspetsado nga subong nakahunong naman sa kusudiya sa atas ng mga kapulisan sa Cabancalan City. Pila edad ni Rose? Ang isa ka suspect nga si Rose Babuan, nagaedad sang 31 years old. Si Melvin Sosyo. Si Melvin Sosyo or Cosio. Cosio Babuan. Oo, Cosio. 34 years old. Mga bataon pa ni sila. Ano man ang ilaya nga why sila yasang liwan nga. Pero dapat hindi gid sila mangawat, no? Pero pakawatan mo ang Vice Mayor. Kung didakpan ka gid siya kung iba na tao, balik pa na. Wala kisabala Bombo Grace, no? Although way man taga ano nagpakamalaot sa mga kapulisanta, pero bisa realidad na kun
ano gani, syempre vice mayor mo. Hindi ka mo magsalada, pangita. Pero kanami, because kay ang latest, ang ini nga cellphone, mayara siya sang GPS. So, malocate gidya. Tidin ni sila nagkalakitaan, Bombo Grace? So, Bomboan, actually, ining mga tatlo ka mga suspetsado, nagtinguha pa sila nga mag-escape, no? Palagyo, sakay ang ila sa nga dala nga Lurusi, 125, Bomboan. Oo, motor. But, yes, but naaresto sila sa National Highway, dira sa Sitionaga, Barangay Suay, sa syudad sang Himamaylan na, Bomboan. Ginpalagyo gid nila dayon niya. Ano oras more or less kahapon, no? Kahapon ang Charter Day? Yes. Oo, kahapon. So, ano oras ang nila ginkuha ang cellphone ni Vice? Mabuan, may adlaw pa kay pagkagabi na recover na. Timakon mo. Di may GPS. Na naka-on na nga daan, Bombo Grace. Tina-trace gid kung din sila pakadto? Yes, Mabuan. Masandiin sa magkadto. Amo na, naka-on. Madakpan yun sila yan. Oo, kay ka-latest nga daan isang cellphone ni Vice. So, makon mo, Bombo Grace, no? 70,000 kag sa 60,000 pesos mo. Yes, man. Binila Mabuan. Makaagaw na sila sa 130K. Ti Vice Mayor Galila sa nga nakawatan. Vice Mayor, ila. Sala, gidsla mo kay Vice Mayor. Pero amo nang ginambal ko bla earlier, Bombo Grace, amo ni Agosto na nga daan. Damo gid bantay sa lakay ni Subong, especially may mga solo celebration. Ang ibanda panilagan lang kag kuuton da bulsa mo kon kuuton ng bag mo. Yes, Mabuan. May dala ka nga mga gamit nga kaangay sinino sa mahal ba lang ang mga cellphones. Mura kasi damo tao. Praning ka na lang gid. Hindi ka gid mapakali, no? Ano gid? Along gid, no? Laligbat kay wala pili ang mga kawatan, Mabuan. Oo. Kundi balik ang cellphone ni Vice kag preso ning tatlo ne. Yes. Say balang to pa ni karon nasa dugang nga information kung may ara pasang mga warat ni bala kay base bala Mabuan ilan nga ganiya gawi bala. Pag yes, base kung modus gid nila, kung may mga charter day, may mga piyesta-piyesta. Base ara na da sila kag panilag-nilag gali kag makakita tsansa mga wat? Yes, Mabuan. Actually, kung sa diin bala nga mga lugar may mga kapiyastahan, ang mga kawatan makadto man na. No? Pero mapon mo taga Valladolid ni sila kag taga Silay? Yes, taga Valladolid Silay, Mabuan. Dayon nagkadto kayo mo sa Kabangkalan to, kalayo. May dala sila, nagamotor sila. Yes. Hindi ka bawi sa gasolina, Mabuan. Bawti na ako. Tiway gid bawi sila kay nagkadto sila to sa Kabangkalan. Nagpakapoy sila tanan, bawi man sila gyapon ang kinawatan nila. At least nakapamiesta or nakapang-charter sila. Okay na na. Malas lang gid nila, no. Pero amo na kwan gid olo alerto gid kita, no, yes. Kay budlay ang suspect diyo do kan tamis man sang hilibio niya, babae sang nadakpan siya. Pududo ka nami man sang wiet kag hilibio niya ho, Bombo Grace. Gani man. Bombo, ate sa mga ga-display bala mo sila mga gamit. For example, ang imo sa lakyan or motor, no? O so bandaan siya po motor napping, car napping, mabuan. Iba mga baligya, iba nga itlog, gay italong na ning kawaton, ni gay maturutan ni siya guro. Oo, no. So, kung magkawat sila, gumudo ko sa mga astig, di man kung magkaladak pa ng adaga ni, timayambi-yambi, kag maghibi-hibi. Oo, tapos irason ang kapigadohon, mabuan. Amo gani man. Pero mayo to kay gid ni mayo gid kay nadakpan sila. Kay base insakto ko Bombo Grace hindi lang ni amo ni modus na ni bala nila, no? Yes. Kay kung tanawon mo ginhungod gid siya Ginhungod gid nila nga kantuan ang Charter Day. Siguro para sa amo ni nga purpose Yes, mabuan kag isa pa sakit na guro nila, no? Pangawat iba nga pigado, wala man nga pangawat, pigado sa pigado. Sobra pa gani. Kaya ka mga kabakod ni sa mga kalawasan mga awat kagid imo iyaman. Hindi. Ara sila sa presohan subong nagay masimas dara Bomboan sang kabilyada. Sige. Anyway, salamat gid Bombo Grace.
Yes, Bomboan. Ini si Bombo Grace din na ba ito nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace Baton sa duga nga balita yung doon sa aton subong yang aga. So amuna yung hambal ko kaina, no? Basta gani Agosto, mga kapulisan ta, at syempre na ano na ni na ga-alerto gid niya, no? Basta amuni nga mga binulan so sa mga kawatan ang mga modus ara gid nagagwa gid ti kita mo. Pakadto sila kay Charter Day celebration sang Kabankalan kahapon nga adlaw. So, for that purpose, hindi ba niya pwede yung nga do, naglabay lang sila yakag, nakitaan lang to nilang bag do na tintar sila, buta balon hungod. Buta balon yung plano nila, makachansa ta mga wata to. No, may motoro sila kay, taga Valladolid ka, taga syudad ka sang silay, makadto ka to sa Kabankalan. Malas mo lang kay naka-on ang GPS. Kag, Vice Mayor, inyo kinawatan. Basta mga amuni nga daan niya, dasig na dayo di mag-responder. Although, again, in fairness man sa mga kapulisan naton, tiga-tinguha man isla. Pero kung kisabla, may mga bagay gid, hindi mo malikawan nga. Kundo sa ultimo lang ganito, do pawala lamang. Pero kung mga dalalagko yung mga tao, nagasala man ang espiritu, kung ayam to. Mukha mahal sang mga cellphones gani. Duha ka cellphone worth 130,000 iti. Vice Mayor mo, no? Zyko, sa amo na. May kapasidad, may kasarang. But, amo lang ginanga sa aton, iya nga mga kauturan. Kwan kita, ng alerto gid kita ya. No? Importante gid na subong, mga panimalay ta. Make sure tagid, kung maglakat kita, amo na. Hindi ta mag-post sa mga social media. Wala ko gisa. Os kan tanan kung maglalakat, i-post mo, lakat ka mo dati. Siyempre, mamambali makwatan, why bakante itong balay nila? Sudlon tato. Amuna, we have to be careful, especially sa mga sa social media naton bla, nga hindi naton niya pag ipabisto mo gidyang tanan-tanan, kay pwede na siya nga mangin rason, nga iba naton iya nga mga kauturan, mamintahan na lang gidya, no? So, kinanglan, kwan gid kita, ang we have to make sure nga sarado ng mga panimalay naton, siguraduhon naton, especially hambal ko na kung magtulog kita, kung kaagahon bla, 2:00 ba o ano gina ampay gina sa mga kawatan, dira gina sila ma-strike kay kabalo sila nga tulog ang mga tawo, no, sa sina nga panimalay kag sa mga kauturan taman, hindi man kita ya mamintaha sa isig ta kapareho. Kaya man ti pinangabudlayan man na nila, basi feeling mo yan, nakadawa-dawa siya, pero pinangabudlayan niya man na. Fair lang ta dapat sa aton iya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Kung untat galing subong kay Tiempo Muerto, ti ariho, gusto mo join ka sa promo naton diri sa Bombo Radyo, sa Enhanced Suerte sa Palengke, basi makachansa ka pa magdaog sining mga dalalaggo naton iya nga mga premyo, no, sa aton iya nga promo. Kaya sa mga kauturan naton, padayon kita nagapamaton subong sang inyo sini nga mga entries sa pagsugod sang promo naton sa Enhanced Suerte sa Palengke. Kaya man ti 6.5 million pesos in nga kasyahan in total prices. Sige panghatag, ti mga wat ka pa ni. Ti ariho, hindi ka hadlukan kag kulbaan, nerbyoson kung o madakpan ka or hindi. Tiniyapi kapisan ng gining kapital mo. Kaya nga no, ang mga proofs of purchase diri, I'm sure ginagamit mo ni just like Silver Swan sukang puti. Sino wala nagagamit lang how? So Silver Swan, kaya nga pwede mo Silver Swan sukang puti, walang labis, walang kulang na linamnam, no? Pwede mo pa magamit ka entry, may tsansa ka pa nga magdaog. Isa lang gid ka Silver Swan vinegar sa stand-up pouch o kung label, pwede mo nagamit ka entry, no? Sa panimalay mo, basta mga labador mo, mga balde mo, tanandra, kaga mga gamit mo, dapat orokan, kay sa orokan, maayos ang buhay mo, bakod, no? Isa ka sticker kung coupon nga may ngalan sang tanan nga Bombo Promo Titles, isa na ka entry. Kag kon manindahan ka, magpang supermarket, kakadto ka sa mamakal ka bla, mag-grocery ka rather, kadto ka sa Pure Gold, kay always panalo kagidra. Isa ka receipt, minimum purchase nga nagabalor 300 pesos sa bisan diin lang asang Pure Gold Supermarket. Isa na ka entry. Okay? Kabahin na sa mga proofs of purchase.
Ngay sulod mo sa sobre, sulatan sa imo sini nga pangalan, edad, address, contact number, no? Kag week number 1, kag pangalan sa proof of purchase, ha? Ibutang man ang title sa promo, Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022 ng Star FM at Bombo Radio. Kay dalag ko nga mga papremyo, no? Ang madagaan mo sa mga send-in entries naton. O, ang first prize, 5,000 pesos nga daan, plus 1,000 pesos worth of gift pack. Ang second prize, 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. Ang third prize, 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. No? So, mga PNP yan, gidya. Mga pamaagi naton, 3 di nga daan ka pamaagi sa pagdaog. Pwede sa send-in entries, pwede sa online activation, kag sa market draw naton. No? Nga patigayon nun every Saturday. So, isa-isa ho nato na discuss. Pero amo nibla, instead nga mamerwisyo ka to sa isig mo ka pareho, ti iniya, no? May dalagko nga mga papremyo, ti patas pa. Ano bla? Kapisan lang gid. Yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga gid, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita na Mondrea sa may syudad, sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ang mga kapulisan na Mondre sa Negros Occidental Police Provincial Office magabutang sang Police Help Desk sa atubang ni sa mga eskwelahan sa pagbukas sang klase. Kaya mati subong simultaneous nagapatigayon may kita nationwide sang brigada eskwela. So muning mga plano sa mga katapos ang kapulisan kaya syempre amat-amat face-to-face classes may mga estudyante na nga maga-report sa eskwelahan, no? Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Kag subong man sa dugang panamon diri nga barita, speaking sa amon yung mga katapos ang kapulisan, kundi Charter Day celebration kahapon sang syudad sang Kabankalan. Tinano man niya mga sospetsado ni why sila sang liwan nga kawatan ang Vice Mayor pasang syudad sang Kabankalan kadungan ni sang 25th Charter Day celebration. Ang bag sang Vice Mayor ni Vice Mayor Miguel Saico, tigin sulod niya dra ang butang skillet, butang niya ang iyang cellphone. Syempre mga cellphone niya mga latest. Ang isa niya, iPhone nga nagabalo 70,000. Ang isa naman, Samsung to nga 60,000 pesos, 130,000. So sa mga sospetsado niya, muna bantay slakay, ginkawat nila kag naglarga. Tiyanhon mo kay nakabukas ang GPS. Dakpan sila sa Himamaylan. Ginoperate sila. 3 na yung mga sospetsado. Si Wawi Oy, 30 anyos, taga Valladolid. Melvin Cosio, 34 anyos, kag Rose Linaw, 2 ni sila, 31 anyos, taga syudad sang Silay. Tigina-check pa ni sa mga katapos ang kapulisan, kay base bla modos nila, kundiin sila bla makadto, makadto na sila sa mga kapistahan, posible bombolinsi kung mga crowded nga mga lugar, makatsansa, mangawat. Malas na nila, kaway sa liwan nga kawatan ang Vice Mayor, pati kabalo ka naman bla bombolinsi, isa kung mga dalagko nga mga personalidad, dasig pa sa alas 4 nga da ng giho, no? Kundi dakop dayon. Kag subong man sa dugang panamon nga mga balita, ang subong naman nga administration ni Mayor Albi Benitez, investigate, gina-check naman yung mga arrears bala sa mga merkado na mundre sa mga syudad sa Bacolod, mga minilyon ka pesos nga ang mga stall owners o kung mga nagarenta na dira, why nagabalayad? Ti kada bag-o sang administrasyon amuni mo kasami bombolinsi. Chikeron may mga arrears, why may nagabalayad, nagalabot na minilyon ang mga account ni pa sa syudad sa Bacolod. Ti sa Saturday, kay Man Burgos Market alone may 11 million to nga sulukton sa mga market vendors. Ti may Libertad pa, may Central Market. Pati sa Sabado, ang hambal diri sang alkalde sang syudad sa Bacolod ni Mayor Albi Benitez, mitingon niya ning mga vendors kag iban pa nga mga stakeholders agod masolusyonan ning problema namon diri sa amon iyang man nga merkado diri sa may syudad sa Bacolod. Amo ni so far, ang amon nga mga balita diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo ka salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Good morning man, Bombo Lindsay, kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, sa Mondria sa syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz.
sa mga balita diri sa amon bangod gani sining pagsuspende temporary nga pagsuspende sang quarry operation diri sa amon nga probinsya sang Capiz nga mando sang amon diri nga gobernador. May mga nagpalabot no sang mga ilang himubunuot nga ti nauna to nga nagpalabot nga ibalik lang ang among operation no kay man ti apektado ang ilang nga pamilya kag palangabuyaanan no which is ang pila diri amo ang mga nagapang ano bala bato kag balas no may mga negosyo sang bato o sand and gravel diri sa amon nga probinsya kag sa kaamot kani nga balita ginpahayag diri sang isa ka tag-iya sang sand and gravel diri sa may bahin sang Arnaldo Boulevard diri sa syudad sang Rojas ginapahayag diri ni Ma'am kon na sang isa ka tag-iya nga ginakulang sila sa supply sang bato balas kay ti since nga wala diri kuwaan sa amon sa probinsya sang Capiz nagakuha pa sila sa iban nga lugar ang iba nagakadto sa Aklan good nga magkuha sang bato kag balas nga may ibaligya lang sila nga hindi maapektuhan ang iya nga negosyo kay waay na gani diri sang kuwaan sa Capiz kag ti may ara isang pilaman ka mga negosyo ang apektado sa sining pagsuspende apang ang tinutuyo sining nga pagsuspende sa suno man sa amon diri nga provincial government agud nga gina-assess nila kay man may mga nagpalabot sang pila ka mga impormasyon no nga wala ginasunod wala ginapati sang mga permittees ang ang pagsulundan nga maprotektahan man ang amon iyang palibot no do kung baga do wala na bala disiplina although nga may mga permit sila pero wala nila ginasunod ang pagsulundan amo na nga temporaryo gin-suspend. So pwede gid sila magapagawa sang special permit ang amon diri nga provincial government posible sa masunod nga mga sinimana pero subong suspended gid no ang ining quarry operation diri sa amon nga probinsya kay man ano bala no leksyon para sa mga diri sa mga pumuluyo hindi lang sa mga negosyante kay isang bato balas or sang nagapatigayon sang quarry operation ining mga pagbaha diri sa amon nga probinsya kung sa diin gani ti ang mga kasubaan diri ang apektado man kag ang amon nga mga kabukiran mga kalbo na. So amo na siya no nga ginanahan gid diri ginadiskusyonan gid diri sang pila man namon ka mga kauturan. Sa pihag kabahin, isa pag rin ginaistoryahan no, ining tupad program bala sang Department of Labor and Employment o konsang dole. Kay man, may-ari diri hindi kay madula ining mga tawo bala no nga naga panukot gidya pa man. Hindi bala kontento nga ihatag na lang na sa recipiente inang ilang nga mabaton nga cash. May ara pagidya sang mga naga panukot bala no nga kuno no may ara sa mga balayaran or nano pa dira so may ara sang isa ka residente nga nagpangisog nga magreklamo nga ti ginpaperma actually nagperma man siya nagpaperma siya sa isa ka kasugtanan ato nga ti maghatag siya sang 1,500 pesos nagikan sa iya nga nakuha no or nakuha rather nga benepisyo sang dole tupad program. Kagamuto doon nating alaman siya nga ati may ara gali sang ginabayaran rason naging palabot niya gani ang amo nga reklamo. Tigin payag diri sang amon nga dole Capiz nga wala dapat sang bayaran kung ano man diri nga kantidad kag dapat buo no nga makuha ang iya nga kwarta sa sining dole tupad programa. Nagapaandaman din yung dapat 4,500 pesos nga bilogid ang mabaton sa mga benepisyaryo kag wala dapat yasang bayaran. Ini ang suno kay Mr. Myron Azarcon sang ang dole tupad focal person diri sa amon sa Capiz. So, muna diri ang mga balita diri sa amon nga syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Maraming salamat, Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo.
Welcome man ka good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri na kipag-angutan namon kagapon ang mismo nga ship captain sang inibalang barkong ginasakyan sa mga Pinoy seafarers nga nagluwas sa kapin sa 46 tanan ka mga dumugoong ini si ship Captain Jesus Cadil Chudosyo nga tubo gid nga taga diri sa banwasang Balete sa probinsya sang Aklan kung sa diin iya ginpahayag nga nakabaton sila sang tawag gikan sa Maritime Rescue Coordinating Center dito sa may bahin sang Rome, Italy samtang nagapakadto sila sa Valencia, Spain gikan sa Egypt kag ginapahayag nga may ara sang distress boat nga nagakinahanglan sang bulig. Di matapos ini nga tawag insigidan niya nga ginpulong ang iya nga mga tawuhan kag ginapahayag nga waay maskin isa sa ilang nga nagpamalibad nga magtanyag sang bulig apisar nga iban nga mga lahi ini nga mga nagakinahanglan sang bulig kag syempre ara pa nga palag sang ini nga monkeypox virus. Gilayon sila nga nag-plastar sang ilang plano kag rescue operation. Kag dito nasalbar nila ang ini nga mga foreign national nga asiyam gid sa ila ang kung waay gid na rescue sang temprano pa posible gid nga namatay kay man ini nagakurog na kag daw bangod sa dehydration kag gutom man kung inangan-angan pa o kung nadugayan pa posible gid nga mamatay ang mga ini. Base sa ilang pag-imbestiga sa ini nga mga persona ini mga Bangladeshi nationals nga nag-apply ni tani sila sang trabaho sa Libya agod nga matustusan ang ilaman nga kinahanglanon adlaw-adlaw bangod nga ang Bangladesh sigon tuman gid subong kalisod ang ilang pagpangabuhi apang sa ilang pag-apply ginmaltrato man sila kag ginkastigo rason nga nagdesisyon na lang sila nga magpalagyo gamit ang ilang ginbakal man nga baruto gikan sa ilaman nga sweldo nga gintipon-tipon nila. Kag dito nagdulot-dutan sila kag isa lang ka baruto ang ilang ginsakyan kag paglabot sa nasabitan nga lugar tinaubusan sila sang gasolina kag nasamaran sang ilang baruto pagka-rescue sang mga Pinoy nga ini sa ini nga mga Bangladesh nationals naghingyo sila nga hindi na sila pag ibalik sa Libya bangod tuman ka delikado ang ilang kabuhi rason naging diretso na lang sila sa Sicily, Italy kag dito gin-turn over sa natungdan nga ahensya para man nga may makabulig pagid sa ila. Samtang dugang man nga balita diri sa amon sa probinsya sang Kalibo or sa banwa sang Kalibo kag probinsya sang Aklan kagapon pamaagi man sa Bombo Radio Kalibo na paabot namon ang concern sang mga residente dito sa may bahin sang Osmeña Avenue, Barangay Estancia, Kalibo kung sa diin nagalapit sila diri sa amon sa Bombo Radio nga ang ilang supply sang tubig maghalin pa June no bulan sang Hunyo tub kagapon ti ang ila supply nga ginabugasan nga ini nga Metro Kalibo Water District supply sang tubig tuman gid ka itom kag kakatol hindi gid mapuslan pang hugas sang pinggan pang tubig sa ilang ginaluto hindi gid mapuslan kay man kada aga-aga kag kada gabi maitom ang ginabugas ini nga supply sang tubig. Bisitahan naton ang ila sini nga lugar kag dito na kumpirma naton nga may ara gid man sang problema. Kag dito ginlapit naton ini sa MKWD kag nagpromesa man ang MKWD nga hatagan sang solusyon kag bisitahon nila ang ini nga lugar para man matawan sang aksyon ang ini nga concern sang mga residente dito sa may bahin sang Barangay Estancia Kalibo. Pasalamat man to ang MKWD kaya ginlapit kuno sa ila ang problema
Kaya nga mga residente man, gimangkot man naton sila kung naglapit sila, waay man, no? Pero ang iban, nag-post lang man abi sa social media. Pero waay man, sang may nagakadto sa natungdan nga opisina, agod ngay palabot ang ilang nga concern na. Subong man, duga nga balita diri sa amon, ang amon man balang aklan provincial government, kag provincial health office, naglunsar man sang ini nga Pinas Lakas. Ini nga Pinas Lakas, isa ka programa sang Department of Health o kana DOH nga nagatuyo man nga magpasanyog sang ginapatigayon nga booster shot vaccination kontra COVID-19. Kaya balan man din man naton nga subong daw nagatinaas na naman ang kaso sa ini nga COVID-19 kag partneran pa naton sang ini nga palagman sang monkeypox virus. Diri sa amon sa probinsya sa Aklan nagatambuok na naman, particular diri sa Banwa sang Kalibo nagaamat-amat na naman ang amon nga mga nailista nga kaso sang COVID-19. Kinahanglan gid ang ini nga booster shot vaccination kay man masugod na nga daan ang face-to-face classes. Amo na ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Namugi nga salamat Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Di kagabi to anom gid ring gindala sa ospitalo matapos naging pangtiro sang wala pa ya makilalaan nga suspek diri sa may Barangay Takas, Haro, Iloilo City. So inilunsay mga engineer nagatrabaho diri sa may nasambit ya nga barangay kag ti subong padayon pa ni nga ginapadalman sang aton nga or sang amon diri nga mga kapulisan. Kag ti inimal ang istoryahan tabalang ining nangin statement man sa Department of Health, Bombo Radio Western Visayas nga wala kuno ya sang dapat nga kabalakan sa monkeypox. No need kuno ya mag-close ang borders. Idong nabatian ko naman ini nga sang 2020 kundi palpak gid ang nangin measure naton ang nangin response naton sa COVID-19. Nasudlan gid kita sang COVID-19 bomboan. Gani man ba ito gina-imagine ko lang monkeypox nga na di ba ito dalag ko nga ito bitog-bitog sa imo sa nga kalawasan ahay. Dapat no hindi kita bala magkumpiyansa tanay Bombolensi no. So kung amo siniti good luck na lang gid ya sa aton tanan pag amo ni kabay pa nga hindi lang mangin worst ang aton iya nga sitwasyon kay wa gid tayo magtuyo nga mag-close ang aton nga borders mo Bombolensi. Amo gid tituo di sala niya kakaso sa monkeypox ang na-record naton pero hindi ta giniya dapat pagpabayan o kun ibaliwala kay diin nag-umpisa diin nga umpisa tanan ha kundi sa una gid nga kaso Bomborita. Ang isa man sa nakalainan nato no nga pamatasan naton man nga Pinoy Bombo Radio Western Visayas nga kun hindi bala paglukpan hindi man magulag no do amo na ang nakikita naton sa pila man naton kapag pag sa bata sa pila pag aksyon balas ang pila naton ka mga problema diri sa aton nga pungsod. So kung tani no samtang wala pa tani nga magpatigayon man sa mga prevention ang aton sini nga gobyerno kay mantiis. Syempre hindi man tuod pwede nga magsarado man ang aton nga boundary Bombo Radio Western Visayas kay kaluluoy man aton sini nga ekonomiya nga mo pa man lang gani nagabawi man sa nagligad nga pandemic or sa subong actually nga nagapadayon nga pandemic Bombolensi. Tinunid naman kuno mag-imo pagid sang task force kay ti may ara naman sa nga IATF pero ti mas maayo gid kun tani kung may separate bala nga task force. Kay ti ang IATF ni galibog naman na ulo nila mo sa problema sa COVID Bombo April. Tama ka gid dira Bombolensi, mas maayo tuod nga may ara gid nga nagatutok sa isa ka bagay, di ba? Mas mahatagan niya sang nagakaigo nga solusyon. Ti ambot kay kung sila man gani nagapanawagan sila prevention is better than cure kuno masami nila nga ginahambal pero hindi man gani makahatag sang preventive measure agud nga itani hindi na maglinapta ini Bombolensi. Amo gid bantayan tani ginaula ta lang wala ta man ginapangamuyo nga ti madugangan ining kaso sang monkeypox. Kay ti kabay pa nga ma-prevent ni kag hindi na niya maglaton, hindi na maglapta pa. Sige lang alam na ginaamon na siya pwede na pabalik sa inyo madamo. Salamat.